direct lista nga isa ka negosyante. Agod nga magpapili nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa no ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times after 1 week namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation, wala kita ko makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-memory advance na yan. Memory Advanced Syrup. Babakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo balaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matilong na dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. D3
D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Kampiyon sa balita. Kampiyon sa drama. Kampiyon sa musika. Kampiyon sa komentaryo. Kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, las 6:08 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Biyernes, Hulyo 4, 2025, nagapanalithi sa syudad sang Iloilo. Mga ka-K5, babatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, may aneurysm kag hypertension, magtumar na DTX 500. Story of the day. Story of the day. Ginadoso nga divorce bill sa Kamara, tunan anay ni Presidente Marcos Jr. Balitang lokal. 50 ka key officials sang PNP sa Western Visayas negatibo sa surprise drug testing. Balitang lokal. Kampiyon nga bulig para sa mga Pigado Raffle Draw sa ika-4 katuig nga anibersaryo sa K5 News FM Iloilo napunan sang kasadya. Balitang regional. Results sang swab test sa mga estudyante nga nagkalalipong sa Pisanan National High School sa Sibalo, Antique sa masunod pang nga simana mahibaluan. DTX 500. Balor 2 million pesos nga marijuana na confiscate sa Pampanga. Balitang national. Pilipinas mangin upper middle class economy pagkatapos ang termino ni Presidente Marcos Jr. suno sa Malacanang. Balitang national.
Speaker Martin Romualdez suportadong halos tanan nga party list lawmakers agod nga magpabilin bilang House Speaker. Balita International. Bapor naglugdang sa Indonesia. Balitang negosyo. DA ginatunan na ang pagpatuman sang MSRP sa manok sa Setyembre. Balitang sports. Sa NBA, big man nga si DeAndre Ayton nag-silo sa Los Angeles Lakers. Balitang entertainment. Gretchen Barreto ginahaylo nga mag-witness batok sa anay kahagugma nga si Atong. Ang kaso sa 34 kanadula nga mga bulangero. Balita Extra Special. Lalaki nga nagpakilala nga si Jesus. Pamatmatan nga mapriso sang malawig nga tinuig. Lasay sa 13 na sa aga. Kadungan sa malamig nga aga. Kag sa imong breakfast, Sir Kim Hiroso Panes. Mga taga-Tinibawan na Maasin Pasig City kay Sir Romy Asdolo, Sir Chris Vallejo, Sir Ligori Tabausares, Reiki Ermintia, Herminio Hiromiano, Caleb Panes, Philip Lois King, Ma'am Ningning Ilumba, Sir Bimboy, Papa Ben, Pagpangapena, DTX Coffee Mix. Top story of the day. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Hindi pa mahambal sang Marcos administration kung pagkasuportaran o kung hindi ni Presidente Marcos Jr. ang hagna nga himuon legal ang diborso sa Pilipinas. Suno kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga hibalon anay ni Presidente Marcos Jr. ang kaundan sang mga provisions sang divorce bill nga ginduso sa Kongreso. Patag ni Attorney Castro nga masami nga ang mga provision nga nakasaad sa hagna ang kalakip na sa mga balasihan sang legal separation kay bisan grounds sang annulment. Ginsambit man sang abogada nga bisan ang simbahan naman ang ginapasugtan ang annulment. Si Attorney Claire Castro. Sa ngayon po ay wala pa pong klarong stance ang Pangulo patungkol sa divorce bill. Sabi nga po natin, mas maganda po talagang makita kung ano yung nilalaman ng provision sa sinabi nating divorce bill. Dahil sa ating pagkakaalam, ang karaniwan doon sa mga provisions or sa mga dahilan para i-approve ang legal separation ay sinama nila para maging dahilan na rin para mapawalang bisa ang kasal. Hindi lang through legal separation. So, mas magandang maaral kung papaano ito. Dahil tandaan po natin, kahit po ang simbahan naman po ay nag-aalaw ng annulment. Kaya may tinatawag tayong church annulment. Dahil ang simbahan, kahit po ang simbahang Katoliko, ay naniniwala na may mga pagkakataon na ang dalawang mag-asawa, kung hindi na po talaga kakayaning magsama, ay dapat na pong paghiwalayin. Kaya po may tinatawag tayong mga church annulment. So, tingnan po natin at kung ano po ang muli, kung ano ang magiging maganda para sa taong bayan. Pero mas maganda po sana, at yun din po ang nais ng Pangulo na mas paigtingin natin ang magandang pagsasama ng mag-asawa. Mas palawigin natin na mas marisolba ng bawat mag-asawa ang kanilang problema para maayos ang kanilang pamilya. Hindi lang para sa kanilang dalawa, kundi para sa kanilang mga anak. Balitang lokal. Las 6:10, isa aga sa Pilipinas, oras dulong sang D3 Bayo. Sa detalye sang mga balita lokal. 50 ka key officials sang PNP Western Visayas negative sa surprise drug testing. K5 Karen Badilla sa report.
Negatibo sa surprise drug test ang 50 ka key officers ng Police Regional Office 6 o kon PRO6 matapos ginpaidalom sa surprise drug test. Naibaluan nga gin-test ang mga ini lakip na si Regional Director Brigadier General Josefino Ligan sa Madiaas Hall, Camp Martin, Teofilo Delgado sa tung Hunyo 27. Ginkalipay naman ni Ligan ang nangin resulta sa dinsuno sa iya, patimaan lamang ini sa professionalism, disiplina kag integridad sa ilang hanay. Dugang pasining nga dapat sila nga kapulisan ang mangin ehemplo sa pagkontra batok sa iligal nga droga. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do you feel Napunan sang kasadyang ginhiwat nga big time gathering sang K5 News FM Iloilo kaupod sa mga K5 Iloilo supporters kag mga mobile and taxi patrollers sa St. Clement's Church Function Hall kung sa diin ginpatigayon man ang kampiyon nga bulig para sa mga pigado raffle draw. Antes ang raffle draw nangin masadya ang mga pahampang nga ginpasakupan sa mga K5 Iloilo supporters kag taxi patrollers. Samtang sa raffle draw nagabutan bilang consolation prize winners ang mga masunod. Roland Ganado sang Haro nga nagkakuha sang electric kettle. Jerilyn Milliondaga sang Sook Arevalo nga nagkakuha sang electric fan. Ana Maria Eliperio sang Negros Occidental nga nagkakuha sang electric kettle. Aurora Senyera sang Pototan Iloilo nga nagkakuha sang electric fan. Kag si Hernan Table sang Kalaparan Arevalo nga nagkakuha sang Bluetooth speaker. Para naman sa grand prize winners, yari ang mga nagabutan. Third prize winner nga nagkakuha sang electric oven amo si Myla Abila sang Nabitazan La Paz. Samtang ang second prize winner naman nga maswerte nga nagkakuha sang refrigerator amo si Police Lieutenant Philip Hirao sang Bingawan Municipal Police Station. Ang first prize winner sang 50-inch smart TV amo si Maria Luz Pedroso sang Dueñas General Comprehensive High School. Nakabato naman sang radyo kag isa ka box sang DTX Coffee Mix ang mga nagtambong sa nasambit nga kahiwatan. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita. Apat ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do you feel Banwa sang Ahoy, Iloilo, ginpasidunggan sang Department of Agriculture. K5 Reggie De Mayo sa report. Mga ka-K5, ginpasidunggan bilang first runner-up ang Banwa sang Ahoy sa National Gawad Saka Award sa ginpatigayon nga Search for the Most Outstanding Municipal Fisheries and Aquatic Resources Management Council ukon M4MC sang Department of Agriculture ukon DA. Nakuha man sang Ahoy ang third place sa Best in Documentation bangod sa maayo nila nga record kag presentation sang ilang mga programa.
Suno sa Iloilo Provincial Government ang dedikasyon sang ahoy sa pag-atipan sang kadagatan isa kadako nga bulig sa sektor sang pangisda sa probinsya. Samtang ginpasidunggan man ang banwa sang ahoy tungod sa ila maayo nga mga programa para sa proteksyon sang kadagatan, pagdumala sang coastal resources kag marine conservation, pareho sang Biodiversity Learning Center kag closed season initiatives. Ang Gawad Saka amo ang award sang gobyerno nga nagahatag pasidungog sa mga lugar nga maayo magdumala sang agrikultura kag pangisda sa pungsod. Kag ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5th Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa 22 sa aga sa Pilipinas, oras dulong sang DTX Coffee Mix. Nakabaton sang 10 million pesos nga balor sang cheque ang pototan local government halin sa Iloilo Provincial Government. Ini sa pagbakal sang garbage compactor kag dump truck nga makabulig sa solid waste management system sang Banwa. Ang assistance personal nga baton ni Provincial Legal Officer Attorney Dennis ginhatag ni Provincial Legal Officer Attorney Dennis Ventilacion kay Mayor Rafael Enrique Lazaro, Municipal Administrator Attorney Robert Parcon, Municipal Environment and Natural Resources Office Chief Kent Roger Peña Florida, kag Acting Municipal Treasurer Ofelia Parcon. Ang solid waste management ang ginasentruhan sa karon sang Banwa sang Pototan agud nga mapaayo ang health and wellness sang mga pumuluyo sa among Banwa. Sa dugang pang balita lokal, nagpirma sang kasungtanan ang Iloilo Provincial Government kag ang UK Government para nga mapabaskog ang rice sector resiliency sang probinsya. Ang kasungtanan ang ginpirmahan ni Iloilo Governor 3rd Officer Jr. kag ni Lloyd Cameron, British Embassy Manila Economic and Climate Counselor. Ang Memorandum of Understanding ang nagapatimaan sang partnership agud masabat ang mga problema angot sa agrikultura kag rice production sa probinsya sang Iloilo. Alas 6:23 sa aga sa Lambunaw, lalaki ginpatay sang barangay Kagawad. Yari ang report. Desidido nga magpasaka sang kaso ang pamilya sa biktima nga ginbuno batok sa suspect. Apisar nga magparyentihan ay sila. Nagluntad ang krimen sa may barangay Pungsod ng Bunaw, Iloilo, alas 3 ang kagahon, Hulyo 3. Ang suspect mo si Rocky Sabansibag, 36 anyos, barangay Kagawad sa lugar kag residente sa nasabit nga lugar. Kagang biktima mo si Raymond Capillo Torrento, 35 anyos, residente sa barangay Kapangyan ng Bunaw. Suno kay Police Staff Sergeant Edran Lozarita, investigador sa Bunaw Municipal Police Station, mag-third kasi ng duwa kag nagasugal sa namatyan sa natabo ang insidente. Nakainom si Sibag kag naglangasanay sila ni Tolento. Base sa nakakita, nagwa pa si Sibag kag nagbalik makalikan ang isa ka oras kag hinaling ang ginbuno ang biktima sa tiyan samtang nagapungko. Madasig nakabalagyo ang suspect kag na-recover ang kutsilyo nga ginaboy sini. Ginabantay isa ka metros ang antad gikan sa ginuntaran sa krimen. Wala sang daan nga hilikotano ng duwa kag posible napiko ng suspect sa ilang pagsunuganay. Luntad man lang doon linas langas ng istorya ni sa tunga sang biktima sang ining suspect, no? Wasa diin nga duway magitugin badalman dito iti katuadlon kakita ay may ining suspect kag ining Kag sa karon mga K5 ginapreparar na sang kapulisan ng mga dokumento agwad mapasaka ang kaso nga murder batok sa suspect. Balita nagikan sa Banwa sang Lambunaw. Ako naman si K5 Aaron Trefoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Karingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo. Alas 6:25 sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Arestado ang magkahagugma sa Zone 11, Barangay Kalaparan, Arevalo, Siyudad sang Iloilo sa pagbalika sang druga. Sila amos Sanday Jane, 26 anyos, kag Jafet, 20 anyos, sang Ingore, Lapas. Nakuha sa mga suspect ang balor 408,000 pesos nga illegal drugs. Samtang sa Lambunaw, arestado ang mag-abyan sa drug buy bus operation sa Barangay Kaninguan, Lambunaw, Iloilo.
Dakop Sanday Ronel, 32 anyos ang edad, sang poblasyon Ilaya, Lambunaw, kag James, 24 anyos ang edad, sang Walang, Lambunaw, Iloilo. Balor 122,400 pesos nga druga ang nakuha sa mga sospek. Las 6:26 na sa aga, subong adlaw Biyernes. May free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa Domingo, free consultation sa Klinika Miagao Branch, Baybay Norte, Orbi Street, Miagao. Parang healthy, mag-Mighty C. Sa mga ginikanan, ang inyong kabataan parang hindi mangin masakiton, patumara sang Mighty C Syrup for Kids. Sa managaidad isa katuig, hasta 15 anyos mga dalagita kag Salty Rito. Balitang Regional. Las 6:27 sa aga, oras dulong sang Klinika Deo Fresh kag DTX Beauty Soap. Results sang swab test sa mga estudyante nga nagkalalipong sa Pisanan National High School sa Sibalom Antique, mahibaluan sa masunod pa nga semana. Fem Palanog sa report. Inpahayag ni Dr. Romel Garganera, Provincial Department of Health Office nga pito tubtupulo pa kaadlaw ang hulatan na antis mamanaan kung ano nga sahi kang kemikal ang nahaklag ka mga estudyante kang Pisanan National High School. Sa ginpatigayon nga press conference kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Dr. Garganera nga may ginhimo nga ocular inspection sa lugar ang Department of Health 6 kag may ginhimo man sanda nga swabbing agad ma-assess ang sample kang substance o chemical nga nahaklag kang mga estudyante. Mamanaan nga as of 8:32 AM July 3, 2025 nga datos kang Antique Provincial Health Office, nagdangat sa 268 ka mga estudyante ang gincater sa mga hospital sa diin. 71 ang admitted sa Ramon Masa Senior Memorial District Hospital, 7 ang regyan sa outpatient department, kag 94 naman ang na-discharge, samtang regyan naman sa 96 ang nasa Angel Salazar Memorial General Hospital, sa diin na 7 ang admitted kag 89 ang na-discharge. Madumduman nga kang Hulyo 2, napuhag ang mga pumuluyo kag bilog nga eskwelahan matapos nga nakapanapag ang mga estudyante kang daw kaangay kang luto nga bayabas nga nagresulta sa pagkalain kang anda pamatsyagan. Paglingin kang ulo, nabudlayan nga maginhawa kag piraman ang nagkarelipang. Balita halin sa probinsya kang Antique, K5 Family Palano. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Antique ang kampyon nga istasyon, K5 News FM. Balitang Regional. Sa Batan, Aklan, balay sang Barangay Secretary nasunog ka K5 Leonard Veray sa report. Nasunog ang puloy-an sang Barangay Secretary sang Barangay Ipil, Batan, Aklan pasado las 3 sang aga kahapon nga adlaw Hulyo 13. Ginkilala ang nagapanang iya nga si Arlene Ambrosio, 36 anyos, kag presente nga nagaserbi bilang sekretarya sang nasambit nga barangay. Suno kay FO1 Joshua Monteser sang BFP Batan, wala sa ilang puloy-an si Ambrosio sang matabo ang sunog, bangod dito sila sa suba para nga magpangdakop sang mga limango. Intinguhaan pa sang iya nga amay nga tapnaon ang paglaptas ang kalayo. Apang himo sa light materials ang 36 square meters nga puloy-an, rason nga madasig ini nga ginlamon sang kalayo. Magluwas sa mga personal nga gamit ginlamon sang kalayo ang duha ka mga laptop, isa ka printer, mga importante nga dokumento sang barangay kag iban pa nga mga kagamitan. Ginabulubanta nga nagalabot sa masobra 12,600 pesos ang danyo sa nasambit nga sunog. Samtang padayon man ang ginahimong investigasyon sang Bureau of Fire Protection Batan para nga mahibaluan kung sa diin ang umpisa ang kalayo. Sa karon, nagapanawagan sa nga bulig pinansyal ang pamilya Ambrosio sa may mga mapinalawanon nga tagipusoon matapos madulaan sila sa nga puloy-an kag wala gid sang may nesalmar nga mga kagamitan. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon nga balita serbisyo publiko ag kalingawan sa kalibo. K5 News FM. DTX 500. Las 6:30 na sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX 500. 2 million pesos nga balor sang marijuana na confiscate sa Pampanga. Roel Tarayaw sa report.
Arestado ang 3 high-value individual at masabat ng mga otoridad ang tinatayang nasa 2 milyong pisong halaga ng marijuana at mga marijuana-based products matapos masakote ang mga suspect sa ikinasang bypass operation ng pulisya sa Barangay Bicol, Mabalacat City, Pampanga. Batay sa ulat kay Central Luzon Police Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., kinilala ng pulisya ang mga nadakip na suspect na sina alias Jek, Diyos at isa pang alias Ana na pawang mga high-value target individual at kapwa mga residente sa naturang lugar. Nasamsam sa mga suspect ang 2 kilo ng suspected dried marijuana leaves, kush, marijuana vape cartridge at marijuana oil na tinatayang may kabuuang halaga ng 2 milyong piso at mark money na ginamit sa bypass. Bunsod nito, pinaniniwalaang nabuwag ng mga otoridad ang isang drug distribution network sa Pampanga. Nakaharap na ang mga naarestong suspect sa kasong paglabag sa mas pinaigting na dangerous drug law. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Amnesty program para sa mga anay rebelde aktibo nga ginapatuman sa Northern Mindanao. K5K Boscaino sa report. Binigyang diin ng Fort ID ang patuloy na pagtulong sa amnesty program para sa dating mga rebelde. Hinikayat ni Major General Michelle Anayron Jr., Commander ng 4th Infantry Diamond Division, ang lahat ng stakeholders na ipursige ang suporta sa gobyerno upang makamtan ang pangmatagalang kapayapaan sa conflict-affected areas sa Northern Mindanao at Caraga Region. Ito ang pahayag ni General Anayron matapos matanggap ng 21 former rebels ang Safe Conduct Pass sa Kalayaan Hall Headquarters 402 Brigade, Bangkasi, Butuan City. Pinangunahan ni National Amnesty Commission Chairperson Lea Tanodra Armament ang seremonya ng nasabing aktibidad. Ang issuance ng Safe Conduct Pass ay kabilang sa pangako ng gobyerno sa amnesty program sa pamamagitan ng pagbibigay ng temporaryong legal action. Pinapakita ng Whole of Nation approach ang layunin na tuluyang matuldukan ang local armed conflict at ang pagbabago ng dating mga rebelde at maging produktibo sa komunidad. Ako si K5K Boscaino para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Balitang National. Las 6:34 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500, Clinica Spore Biotics, 1 Calamansi Juice Powder, kag Mighty C. Kumpiyansa ang Marcos administration nga mapahamtang ang Pilipinas sa hanay sang upper middle class economies antes matapos ang termino ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hunyo 30, 2028. Sino kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, opisyal nga hindi pa ini matigayon subong nga tuig, nagapakita sa gihapon sang maayo nga progreso ang ekonomiya, ilabi na sa pagtaas sang gross national income per capita sumugod sang 2024. Base sa bago nga classification sang World Bank, nagapabilin sa karon ang Pilipinas bilang lower middle income country kag target sang pungsod nga mangin upper middle sa 2025. Ginanunsyo man sa gobyerno nga ginpanubo nila ang target nga economic growth range para sa 2025 bangod sang nagataas nga global uncertainties. Si Attorney Claire Castro. Okay, inaamin po natin sa ngayon ay hindi pa po natin natutulay ang papunta sa upper middle income status. Pero maganda naman po ang nagiging progreso ng ekonomiya dahil sa gumagandang gross national income per capita simula 2024. Pero muli, pag-iibayuhin pa rin po ng pamahalaan para po kung ano man ang ating ninanais ng Pangulo para po sa ating ekonomiya at para sa taong bayan, pipilitin po natin itong maabot. Kahit po siguro mayroon pang mga kondisyon globally sa mga nangyayari ngayon, dodoblehin pa rin po ang pagsisikap ng pamahalaan para po mas maabot natin ang ninanais na
Ginmando na ni President Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya sa gobyerno nga gilayon nga magpaninlo sa mga drainage kag sapa agud malikawan ang madasig nga pagbaha subong at tigululan. Suno kay Balas o Palace Press Officer Claire Castro, may 23 ka mga sapa ang natinluan sa Metro Manila Development Authority kon MMDA sa Metro Manila. Ginmanduan man sang presidente ang National Disaster Risk Reduction and Management Council kon NDRRMC nga siguruhon nga handa kag alerto ang mga local disaster offices bilang first responders. Ginpadud man ni Castro nga padayon ang koordinasyon sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang local government units kag local government units agud masiguro ang kaluwasan sang publiko sa tunga sang pamahog sa mga baskog nga bagyo kag pagbaha. Si Palace Press Officer Claire Castro. Pinag-utos na po ng Pangulo na agaran po ang paglilinis ng mga drainage dahil ito po ay makakatulong po na maiwasan ang mabilis na pagbaha, lalo-lalo na po dito sa Metro Manila. Ayon nga po sa MMDA, meron na po sila na 23 priority esteros sa NCR gamit ang makabagong equipment o mga machinery para po ito malinis ng agaran, itong mga estero po. At maliban po dyan na pinag-utos din po sa DOLE at saka sa DPWH. Bakit po? Dahil po maaasahan po natin yung mga tupad. Las 6:37 sa aga sa Pilipinas, oras dulong sang Mighty C. Nagasuporta ang halos tanan nga party list representative subong nga 20th Congress kay House Speaker Martin Gomez Romualdez agud magpabilin sa pwesto. Suno kay ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. yara sa 58 sa 63 ka party list representatives ang nagasuporta kay Romualdez. Sa Hulyo 28, pila ka oras antes ang State of the Nation Address ni Presidente Marcos Jr. magahiwat sa minutuhay sa pagka-speaker sa Kamara. Dugang pa ni Garbin nga sa 317 ka miyembro sang Kamara sa 20th Congress, 287 na ang nagpahayag sang suporta kay Romualdez. Sa katapusan nga balita, national kampante si Justice Undersecretary Raul Vasquez nga hindi mangin sablag sa case build-up ang ginahimo sang Department of Justice nga pagpasaka sang kaso sa negosyante nga si pagpasaka sang kaso sang negosyante nga si atong ang Bato kay alias Totoy. Gin pamilit ni Vasquez nga ang pagpasaka sang kaso Bato kay alias Totoy ang isa lamang ka mga ginalauman sang ahensya nga legal development samtang nagahulag ang investigasyon kag ginadihon ang kaso. Formal na nga ginpasaka ang sang kampo sa negosyante ang sampaw-sampaw nga kaso Bato kay alias Totoy kasubong sang violence against intimidation o kon against or intimidation of persons, grave threats, grave coercion, slander, kag iban pa. Las 6:39 sa aga, maghalong sa peke nga DTX 500 kay ginabaligya sa kabarangayan, parang hindi ka matuntuhan, bakal direkta sa product center sa Pasig sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion Ilawod, Pasig City, sa Kalinog sa Cosmart sa tabok sang McDonald's, sa Miagao, Baybay Norte or Street Miagao, kag diri sa Haro, Iloilo City Branch sa kilid sang Robinson's Place Haro. Sa Domingo, may free consultation sa Klinika Miagao Branch. Las 6:40 sa aga, oras dulong sang Pre-Bio Coffee. Ang healthy nga kape, mananam! Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Sa Indonesia, 31 na ka mga tao ang naluwas matapos maglugdang ang isa ka barko sakay ang 65 ka mga tao malapit sa isla sang Bali, Indonesia. Samtang 38 sa gihapon ang missing kag 4 ang napatay. Ang bapor nga KMP Tuno Pratama Jaya naglugdang 30 minutos lamang sang nagpalawod gikan sa Banyuwangi Port sa East Java padulong sa Bali sa Miyerkules ang gabi. Sakay sang bapor ang 53 ka mga pasahero, 12 ka crew members kag 22 ka mga salakyan.
Sa katapusan nga balita international, formal na nga ginpatuman ni Iranian President Masoud Pezeshkian ang sang Hulyo 2 ang isa ka kasuguan nga nagauntat sa pag-kooperar sini sa International Atomic Energy Agency IAEA, ang nuclear watchdog sa United Nations. Sa bago nga kasuguan, ang anuman nga inspeksyon sang IAEA sa mga nuclear sites sang Iran ang ginahanglan anay nga aprobahan sang Supreme National Security Council sang Tehran. Ginpakamalaot naman sang Estados Unidos ang nanginlihok sang Iran kag gitawag nga unacceptable ang nasambit nga kasuguan. Ginpahayag sang ahensya nga nagahulat pa ini sang opisyal nga impormasyon gikan sa Iran. Las 6:42 na sa aga. Sa imo nga problema sa panit, alap-up, whiteheads, blackheads, punggod, acne, body odor, panghabon, DTX Beauty Soap with Ampalaya Leaves. Kag para wala ang sodang ilok, Clinica Deo Fresh. Las 6:42 sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang One Calamansi Juice Powder. Ginalauman nga magatalana naman ang Department of Agriculture sang suggested retail price para sa manok sa bulan sang Setyembre. Suno kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, igapatuman nila ini pagkatapos sang maximum suggested retail price sa imported nga baboy sa Agosto. Suno kay de Mesa, katuyuan sini nga mabuhinan ang epekto sang kakulang sa supply sang karne. Ginpatod pa sang opisyal nga mahimo nga maganubo ang retail price sang manok matapos ginbawi na ang temporary ban sa importation sang manok sa Brazil. Sa reference rate, 184 pesos and 84 centavos ang baylo sang isa ka Kuwaiti dinar. 79 pesos and 62 centavos ang Jordanian dinar. 15 pesos and 50 centavos ang Qatari rial. 63 centavos ang Lebanese pound. 56 pesos and 34 centavos ang United States dollar. 39 centavos ang Japanese yen, 76 pesos and 93 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 17 centavos ang Hong Kong dollar, 71 pesos and 9 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 45 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 26 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 8 centavos ang Australian dollar, 149 pesos and 46 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 2 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 9 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 74 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 33 centavos ang United Arab Emirates dirham, 66 pesos and 47 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 86 centavos ang Chinese yuan, 45 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 38 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 90 centavos ang Denmark kroner, 65 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 33 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos ang Mexican new peso, 34 pesos and 29 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 60 centavos ang Norwegian kroner, 19 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 20 centavos ang South African rand, 5 pesos and 92 centavos ang Swedish kroner, 43 centavos ang Syrian pound, 1 peso and 94 centavos ang New Taiwan dollar, samtang 51 centavos ang Venezuelan bolivar. Las 6:45 sa aga, DTX Beauty Soap. Blessed morning kay Ma'am Beth Idar Lilia, Sir Arturo Lilia sa Barangay Maspasan, Kalinog, Iloilo, sa managapamahaw dira sa ilang nga karinderya. Ipadalon do ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix.
Ma'am Ludi Gulilaw, Sir Romar Datoon, sa Lalay and Romar Eatery sa stoplight sa Sambag Highway Haro. Good morning also kay Sir Kim Panes, kay IC Sarabia, kay Irvin, kay Ma'am Irene Sarabia, and Sir John Lee Sarabia. Sir John Lee Sarabia, good morning sir. Kay Marisa Jerisa Sumido, Gemma Cristalis Sumido, good morning ma'am. Ma'am Silvia Pama, Pastor Ronilo Patriarca Pancho, kay Mami Idang Bernil, Hilda Bilhira Bernil, and Ma'am Lorena Joso, Sir Saldrin sa Barangay Patag, Barotac, Nuevo Iloilo, Sir Saldi, and Ma'am Banhaw. Kay Mami Ubang Bilhira, Mami Nita Cabaluna sa Barangay Sohoton, Barotac, Nuevo Iloilo, Sir Glenn Diaz, Diaz family sa Deca Home Subdivision, Santa Barbara, Reiki Armintia, Sir Maki Kinoveva, Pastor Rodney Ciudad, Pastor Jami Tiham. Pastor Jami Tiham, good morning sir. Kay Sir Philip Lois King, Aldrin Berey, Sir Darwin Morales, sa Talungonan, Pasay City, Iloilo, Sir Eric Monterosa Gose, Patrick Monterosa, good morning sir. Kay Sir Biroy Gose, Sir Eliseo Biroy Gose, and Ma'am Lori Gose, Sir Leo Gose sa Dabong, Haniway, Iloilo. Tumara ka mo D3 Bayo. Ma'am Eda Lamera, good morning ma'am. Vice Mayor Panga Lamasan Picso, and kay Kapid Labyaga sa Barangay Tipulo, Dueñas, Iloilo, sa mansyon ni Vice Panga, Sir Dan Lapatha Calvo, kay Ma'am Terry Grace Calvo, Sir Alan Calvo, and Ma'am Celine Supi Calvo sa Barangay Maribuyong, Dueñas, Iloilo. Pinakamadera DTX Coffee Mix, Sir Ramon Palomo, Papa Ben sa Dueñas, Ma'am Rhea Mahilom, Panga Mahilom, Maribel Pareñas, Ma'am Rose Libuna Losanyes, Sir Fred Pasgala, Pastor Nimisio Tahala, Ma'am Maricel Casiple, John Glenn Gulmatico, Noel Tocoyo, Sir Noel Tocoyo, Sir Alan Ortega Tocoyo sa Barangay Giso, Kalinog, Iloilo, Pastor Bobby Iriman, Ma'am Mimi Catalunya Iriman and family sa Barangay Taf, Tapas Capis. Tumara ka mo D3 Bayo ha. Academy White Dragon sa Sitio Agbariri, Barangay Tagubong, Pasay City, Iloilo. Sir Ray Castro sa Pasay City Terminal, Bus Terminal sa likod sang City Mall. Pasay City Vice Mayor Nonoy Eliser Chavez, good morning sir, God bless you. Kay Ma'am Denden Leisa Caspe, Pastor Adiel Nathan Caspe, kag mga maestra kag maestro sa Malagit, Lambunaw, Iloilo, Ma'am Lenny Ligada Havelosa, Sir Liam Will, Sir William Zapanta, Rans and Angels sa San Juan Molo, Ma'am Laura Samagaysay, Winifreda Sarmiento, Jean Ray Siman, Ma'am Aisha Ahmad, Sir Bebo Soloso, and Ma'am Betty Aclarason Solosyo sa Dueñas, Sir Randy Aclarason, and Ma'am Rowena Aclarason sa Tikod, Lapas. Salamat kay kadamo sa inyo. To God be the glory. Balitang Sports. Nagpirma na sang duha ka tuig nga kontrata ang big man nga si DeAndre Ayton sa Los Angeles Lakers. Ang bago nga kontrata sang big man sa Lakers ang may balor nga $16.6 million sa pang magabaton pa ini sang dugang nga $25.6 million halin sa iya anay team nga Portland Trail Blazers. Ginalauman nga mangin starting center sang Lakers si Ayton pagsulod sa 2025-2026 season kaupod si LeBron James. Makaupod man sang big man ang anay nakadungan sini sa 2018 NBA draft nga si Luka Doncic. Lasay 50 sa aga, Mighty C, DTX 500, kag Klinika Sport Biotics. Balitang Entertainment. Sa ato na nga balita sa artista, ginahaylo nga magpahayag kag magpagawa sang kamatuoran ng aktres kag socialite nga si Gretchen Barreto angon sa ginapahayag pagkadalahig sang negosyante nga si Atong Ang sa kaso sang 34 ka mga nadula nga mga sabungero. Nahibaluan nga Sunday Ang kag Barreto ang ginapahayag anay romantically involved bangod sa ila pag-ubdanay sa pila ka mga events. Apang ini ang ginpanginwala ni Barreto kang pahayag nga business partners gid lamang sila. Sa karon wala pa nagpagwa sang statement si Barreto
Angot sa issue kag madugay naman ini nga hindi aktibo sa iya nga social media accounts. Kung madumduman 3 ka tuig ang nakaligad sang nagluntad ang pagkadula sa mga sabungero kag subong nagbalik si alias Totoy Patidongan bilang whistleblower sa diin akusar si Ang bilang utok sa likod sa mga pagpamatay kag paglubong sa mga lawas ng biktima sa Taal Lake sa Batangas. May negosyo lang si Leia. Of the night sila sa negosyo, si Gretchen kag si Atong. Ano kayang iban sa inyo? Balagi na malisyahan nyo. Hindi ka mo magmalisya. Kay Pilipinas ini. Hindi sila romantically involved attached Kamo bala daw dasig kamo mag-judge. Bawal judgmental. Maribel Pareñas, Reiki Armentia, Ma'am Violi Casipe Belenson, Aisa Ricardo Silva Casipe, Papa Teten, Vanilio family sa Sablogon, Pasay City, Iloilo, Sir Ricky Manaay, ay Sir June nagapangape dahil sa Tintin Turo-Turo sa Bangga Cabo Airport, Mandurriao, Ma'am Antonina Manay, Ken Shine Yorka, kag mga tricycle drivers sa Balantang Haro. Good morning, Sir Ken. Sir Marcelo Haudian, Sir Steven Gerardino, Ma'am Eden Di Nuevo Bayona, Sir Henry Bayona, Pamilya Yorka kag Pilio, Ma'am Maricel Casiple, J. Boy Fernandez, Persila Ongkay Di Sena, Ma'am Jenny Halyorina, Mami Asun Pineda, Ma'am Rosbic Branya Talaron, kay Ma'am Marie Thalia Mercelina, Pamilya Langreyo, Palomo, Labios, Labos, Santerva, Ondar, Lamigo, Lamputi, Lamera, sa Poblacion A, Duanyas, Iloilo. Mga pinakamo DTX Coffee Mix ay Parks Toto Art sa San Isidro, Haro, Delonel Glory, Sir Jing Bagatnan sa Pacific Tours. Lucas! Wake up na! Isa ka rin, Lucas! You have a class pa? Look! Are you ready for school na? Have you eaten your breakfast na? Look! Good morning, Look! Inapuka ko ning langga tamo, Lucas! Las 6:53 na sa aga sa Pilipinas, oras dulong sang Mighty C. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Ang Balitang Extra Special ginadulong sang Mighty C. Pag-aabot sang panahon, damo ang magapakilala nga Diyos. Na sila kuno ang manluluwas. Isa lang ang manluluwas. John 14:6 ang ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Pero subong Ma'am Lorena Dioso, Ma'am Idang, Ma'am Banhaw, may mga nagapakilala mga Diyos. Tuya sa rasya ho, ginpamatmatan sang 12 katuig nga pagkapreso si Sergi Trap. Isa ka Russian leader sang kulto bangod sa paghatag sang physical kag financial nga samad sa iya mga sumulunod. Si Trap anay traffic enforcer nga nakakuha sa madamo nga sumulunod sang tuig 1991. Gintawag siya Sir Dan Calvo, Professor Luis Aldivar. Gintawag niyang iya kaugalingon nga Visarion. Kaginangkon nga siya amo ang reincarnation ni Jesus. Ginporma ni Sergi Trap ang itsura nga kaangay sa imahe ni Jesus. Kagin pangabay ay mga sumulunod nga hindi ka mo magkaon karne, ha? Hindi magpanigarilyo, kag hindi mag-inom sang alcohol, so may punto man. Kasi nga hindi ka mo magbisyo, gindumili man niya ang paggamit sang kwarta, isang siya mismo ang nagagamit yan isini. Sang 2020 nadakpan si Visarion, kagin kasuhan bangod sa paggamit sang psychological manipulation, agod i-control kag abusuhon ang iyang mga sumulunod. Abot man simpo, kaduro mapakilala nga Diyos. Mang-ayo man sila, nag-aayo man pero dugay-dugay ang tao dito na diretso sa impyerno. So dapat nga bukaron mo gid ang Bible mo para hindi ka magtalang.
Wala sing kalamidad ukon kahalitan nga magaabot sa imo, ukon sa imo panimalay. Kay suguon sang Dios ang iya mga anghel sa pagbantay sa imo bisan diin ka makadto. No harm will overtake you. No disaster will come near your tent. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. Psalm 91 verses 10 and 11. Ang bisan sino nga magpaprotektar sa labing mataas nga Dios nga makagagahom, protektaran niya. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. Psalm 91 verse 1. Those who want to take your life be put to shame and confusion. All who desire your ruin be turned back in disguise. Ang nagatinguha sa pagpatay sa imo, mahuyan kag maga sala-sala. Ang tanan nga magahandom sang imo kalaglagan, magapalalagyo sa kahuya. Psalm 70 verse 2. This is the word of God. Alfonso Lorca, thank you sir. Sir Philip Lloyd King. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Mar Borca, Jean Ray Siman, Jovel Consular, kay Binoy. Yo Padrii sa Libuo Pasay City, Iloilo. Yo Padrii, thank you sir. Imaw kita hasta sa Foro de los Pueblos. May storya kita karon kay Gretchen, kay Atong. Ang oras alas 6:58 sa aga, oras ginadulong sang Mighty C. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, apat ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero Francia. Ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.